Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Iloilo City Government magapatigayon sang duha ka adlaw nga weekend vaccination para sa mga menor de edad kag sa ilang mga ginikanan ka guardian nga wala pa mabakunahan kontra COVID-19. Umpisa buwas nga adlaw Nobyembre 13 tubtub Nobyembre 14 magapatigayon sang weekend vaccination ng Iloilo City Government para sa mga kabataan nga nagaedad 12 tubtub 17 anyos kag para man sa ilang mga ginikanan ka guardian nga wala pa mabakunahan batok COVID-19. Duha ka adlaw nga magabukas ang mga Megavac site para sa luyag mag-walk-in nga mga kabataan ka guardian nga residente kag hindi residente sang syudad. Magpadulong lang sa SM City Iloilo, Robinsons Haro kag Mega World Transport Hub. Samtang subong nga adlaw Nobyembre 12 para sa mga luyag mag-walk-in nga mga city kag non-city residents nga kabataan ka guardian. Bukas ang SM City Iloilo, Robinsons Haro, Iloilo Convention Center, Ateneo de Iloilo kag University of San Agustin. Para naman sa mga nagaedad 18 anyos pasaka nga luyag mag-walk-in subong nga adlaw, magpadulong lang sa Mega World Transport Hub. Sa nagapadayon nga vax rollout sa syudad, kahapon Nobyembre 11 base sa listahan sang Iloilo Vax Team, mas sobra 6,000 ka mga dugang nga individual ang nabakunahan kontra COVID-19. 6,032 gikan sa mga Megavac site, kung sa diin mas sobra 1,500 ka mga kabataan nga nagaedad 12 tubtub 17 anyos ang nabakunahan, kag 453 naman gikan sa community-based vax site. Ang dugang nga detalye bantean karon alas 6 sa gabi sa Lavela Patrol. Ako si Divine Singh.